22. Action firing line. Ano naman balay ayhan ang mga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi mga kaksyon? Ano naman ayhan bala ang mga dapat naton at tubangon nga kinahanglan naton preparahan sa aton sini kaugalingon sa sulod sa 365 dias ukon isa ka tuig. Action firing line. Kabay pa nga mga tragedies, taran nga mga problema, taran nga mga hindi manami nga nagkalahinabo sa 2021, magkalabilin ini kag mga atubang kita sang masulhay, kag maatubang naton ang matawhay, matubang naton ang pagpalanggaanay, madula ang mga kinagamo pandemya, most likely bakaksyon kag mayong lawas idulot sa aton sa 2022. Action firing line. Anyways, bukas na aton sa Facebook page Pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ano? Ang aton siring text hotline sa 0963-757-0874 para gidra sa inyo siring mga mensahe. Tonight, tagaan ko gid tsansa ang inyo siring mga greetings mga kaksyon. Kung gusto nyo magtawag live, pwede ka greet live. Pwede man ka text chatline naton, pwede man ka chat dira kay lawagon ta ginakaron isa-isa mga kaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. On board na, Top-9 tak na suning gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Actually, subong nga gabi mga kaksyon, medyo super light ang aton sini nga pagpangalagad. Kay mas pakamaayuhon namon nga mga dulong sang mga pinakaulihing nga mga hitabo sa palibot diri sa syudad sa Bacolod kag bug-os nga probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Pero may mga bulo balita man gihapon no? Ang balita gikan sa Bacolod City Police Office, ang kapulisan nagapaandam sadtong mga utod naton nga mga civilian may lisensya man o kung wala ang inyo sini nga mga armas luthang personally, kung pwede lang itagob nyo ina subong nga gabi. Action firing line. Kung pwede lang itagob nyo ina subong nga gabi. Kung gusto gid man ninyo magpalupok, hala palupok. May gin-designate kita nga mga areas nga pwede ka mo makapalupok, pero I am pretty sure nga hindi gid man masunod ina kay pareho ni subong action El Rey ulan. Di magwa kag ijas balay mo na kang makadto to sa barangay designated area kag didto gid magpalupok do ka layo naman guro. Action firing line. Lupok ka na sa balay mo po, pero halong gid lang, no? Libintador ang inyong nga palokpon dira mga kaksyon. Kung may mga armas luthang kamo dira, kag kung nakainom-inom na, kung kisa ining makahulubog nga ilimnon, diri gagwa ang pagka-inglisiro sa tao mo. Kung nakainom ka tod, nagagwa ang imo pagka-inglisiro, bisan kuan lang, kikalatumba lang da. Kung kisa nagagabot ka na sa kutsilyo mo, gagwa man ang pagka-aikido mo. Action firing line. Do di ka matak-an na bisang aikido mo, pating armas mo do day mo na pagwa-guwa ka kita mo niyo. Kag maglabot sa punto nga magpinalupok. Bati ka may manantani kung magpalupok ka das duta bla. Lain lang kon didto ya tumupa sa iban nga mga inosentes padbalay mo da. Action firing line. Pero ang nami gid hindi na magpalupok, itagob nyo na. Kay ina nga mga hinganiban para lang na depensa sang inyo kaugalingon. Ka-intindi ko na ngang ibanda may mga armas nga wala man mga lisensya, kay depensa sa kaugalingon. Wa nyo man na ginapakita-kita, pero kisa do ginaabot das kadungol, ginagabot gid mo niyo, kaya bilang di na yung balaan kay damo lupok, idungan ta, hindi na lang no? Gapandam pulis ta. Action firing line. Ang Regional Police Office naman, Pro 6 mga kaksyon may paandam. Sa mga kapulisan naman no? Sa mga kapulisan nga naghambal, nga kung pwede lang on duty ka man o kung way ka naka-duty, itagob man ang inyo sini nga issued nga service firearm mga kaksyon, no? Magluwas na gid lamang kung kinahanglanon. Ina balang apike ka na, ara ka sa duty, may emergency, need mo nga hunuson ini kag magluthang sa tao kay basi ikaw pang luthangon ti na iya, lain naman nga istorya. Pero kung bunuton mo lang da ka magpinalupok man kay man pulis timo iya, kag kon makitaan kag madakpan may ebidensya
kaso administratibong atubangon mo mahimo ka pa makakaso serbisyo. Action firing line. Oo, kabaluman ko ini mga polis naton ara ni sa libro sang ilang nga pagtuon nga bawal ini. Kintindi ko na sa ila kag disiplinado ni sila. Pero ang iba na action reaction sa kalipat gid mo no? Mega kalipat eh. Mega kalipat eh base subong nga aton nga pag-remind sa ila makabulig na sa ila nga hindi sila makabunot sang ila armas lutang. Action firing line. Oo, why ka mo ginbutang sang butangan gina isang muscle or muscle taping na bla sa punta sang barrel. So nagini tabon-tabunan para sa una. Pagkatapos ang tape, pagkatapos pirmahan para da sang hepe nyo. Pirmahan. Siya hinali gini gumuba ning pirma Action El Rey. Sigurado nagpalupok. Action firing line. Pagpungko ni Senador Bato de la Rosa sa una PNP chief subong senador. Sa dulaon nato nay. Bisag wa panay gitabon diha kung mupalupok mabuto yun na. Action firing line. Tsakto mas bato, no? Kung isa na may mapos lang. Hindi ah. May tsakto mas bato, bro. Tsakto na nga ba niya? Bisan tabunan nga makapugong ng tape da sa baril ya kung palukpon mong pugalayt mo da. Action firing line. Oh, di mo na makapugong. Oh, galing kayong punto sa tuya nga hindi gid siya makapalagyo sa ebidensya kiti nabuslot ang tape mo ang ginbutang da sa punta mga kaaksyon, no? Action firing line. Oy, may ara na gid lamang sang 4 ka oras kag 52 minutos ang nabilin bagong tuig na sa 2022, ano? Sige, ang ibang nga balita diri sa lokal, mga kaaksyon, so far do tulotaway mo to kaina ang dagsa nga binaklanay diri sa Bacolod. Sigurado ko dira sa Banwa kag syudad Yokina, grabe man nga binaklanay da sang prutas, palupok. Oo, kay subong daan daw ay sinapak ni Presidente Rodrigo Duterte palupok bangod sining nasambit nga pandemya ang bagyong Odette pa, no? Ara man. So timayo man nga makapulupalupok kita. Kuan nang halong-halong lang gid mga kaaksyon. And sigurado kung ibang dira daw inabalang na mag-uhan kaysa nagliga nga tuig daw hindi ni amo ka enjoy ang aton sining kuan, ang aton sining naagyan bangod sa kasagsagan ni pandemya mga kaaksyon. Speaking of pandemya, kita ba subong adlaw ho, nadugangan sang ari balantayan gini, no? Balantayan gini kay subong adlaw nadugangan sang 2,961 bag-o nga kaso ni COVID-19. And suno sa Okta Research, base sa bulan sang Enero, second or third week mga kaaksyon, 2022, base sumaka sa tag 1,000 or libo-libo na naman ang kaso ni COVID-19 sa Pilipinas. Ay puriyagaba nga sitwasyon ini. Amo na ni gurong Omicron. Kabay pa nga hindi lang. Si Omicron, according sa report, madasig ang kuan paglapta niya or grabing transferable bla, kahapos lang. Pero hindi siya mo naka-fatality ang igo sa tao, hindi sa didli katama. Pero nami, gyud nga way ka sang Omicron, kag way ka sang gina-suffer nga COVID-19. Action firing line. That's why nga aton sini panugyan again, ang aton nga sini buwas nga adlaw, back to basic kita sa aton sini nga health protocol. Kinadula gid ba sa health protocol prangkang istorya. Kung nakalibot lang mo di sa mga Bacolod o kung sa inyo lugar da, why na naga-face mask lang ang tao pero ang social distancing hindi mo na makita. Action firing line. Ang DOH mga kaaksyon liwat naghambal nga papagwa sila sang COVID-19 case bulletin nila until further notice mga kaaksyon. Ano gibing problema kung magpagwa ka mo sa inyong mga report na hindi giba na kapoy magposting sa social media da kag sa inyong kwanda. Although nga tihambal nila to kadto lang kamo to sa amon sining account pwede ka bukad to. So sa pinakahapos lang da pabalaan yung publiko pero may ideya man ang publiko. Action firing line. Kon kuan ganing kinamatay da sa DOH do kadasig sa inyo ho posting do di pa mo ya ka post o kapos-apos na Action El Rey na. Action firing line. Ipang drag mo lang ginada kag ipang post mo na amo na ning kaso subong budlay ginahaw. Kay may plano ni sila nga dulaon nila sa 2022 ni. Hindi na sila magpulo posting pa. Di mahala na kamuda nga mga media mangita sang kundi nga kapiutan sang ilang information. Budlay gina magposting amo na. Dasig ka mo gani mamakal sa mga overpriced na gani nga mga kagamitan, mga PPS kag mga sa kwanto. Tapos inihaw posting lang daw na budlayan pa kamo. Action firing line. Sa pagkahapos ng trabaho daw ginakuan-kuan nyo pa buwari man yung mga tao. Bing, kuan nyo, share nyo man ang kuan nyo. Action firing line. Sige, aray may isa man ko kakaladlawan di nga balita, bla. Ini, buwari man ng isa kababae nga traveler, bla.
Why na sa nagsunod sa quarantine protocol, nagsagi pa siya klagaw. Action firing line. Yung mga tao namin ginang pangkasuhan para padudlaon. Ari man niya si Kusi mga kaksyon, nag-file siya ho. PDP laban nga si sa Kusi faction bla, nag-file sa petisyon nga liwat buksan ang filing sang Certificate of Candidacy sa 2022 nga elections. Ini nga mga tao papuder-puder na ginlang ni ila Action firing line. Kung anong gusto nila himuon nila. Ti may arata sang Philippine Constitution. May election, tawag sina, code kita, nga ginasunod. Ti sila nag-file daw ka ininto na ginang kay Kusi obra. Action firing line. Abi pa ba, inyo na lang na black kung sila sinod ang pinapili. O dito na kamo papalapit kung sinong gusto nyo. Si Bongbong Marcos, si Leni Robredo, Manny Pacquiao, Isko Moreno, Ping Lacson. Amo malining 5 subong nga nagabomo. Ti subong si Kusi, ma-file siya nga buksin niya luwat ang pag-file sang COC. For the first time in the history sang eleksyon sa Pilipinas, amo ni subong ang pinakagamo kag pinakadaw diri ko makita ang mga inungo nga style sang obrata. Action firing line. Ay, susko. Daw sila lang niyang may buot nga tanan-tanan lang panghilabtan. Tapos ng filing ng COC nga buksan mo paliwat. Anyways, petition malang ni basi pa lang. Pero kung isipon mo gid daw inabusar na niya nga style. Action firing line. Dalam ko anesta, may yuhom-yuhom to subong nga gabi kay do kabudlay nga sagi kita ka pangkwande. Action Brian Borden. Action firing line. Hambal ko gani mang-greet kita subong nga gabi payawan tag kagalingon tag greet mga kaksyon. Kag ang patrol karon la lihogon ta sa Action Arlo Ticar subong nga gabi may bag-o kita nga tingog sa patrol. Bag-o lang sa akon nga henerasyon. Pero sa old stocks iya kag mga classic nga una nga mga personalidad diri sa Action Radio, DYEZ, ari na niya ang ngalan ni Action Arlo Ticar. Ako yang ulihi guro. Action firing line. Sa ako nga generation subong ko nakakuan sa patrol ya si Action Arlo Ticar mga kaksyon. Fresh ka tama nga tingog batian tas patrol ano. Ka grabe ka bugnaw kag ka do katalom kasi tingog no. Ang yang mission sa mga gabi kundi naga-celebrate kita sining New Year mga kaksyon, no? Ang celebration sa New Year ang pinakanamit gidre nga upod mo ang imo sining nga pamilya while nagasinggitan welcome 2022 New Year pinalupo kamo dira mo. Action firing line. In fact, ang mga OFWs naton bisan ano to kanami kag kasulhay sang kabuhi man to nila pagkatapos nga kun mayong employer nila nagaluluha na sila gyapon kay iba talaga ang New Year kag celebration sa Pinas mga kaksyon. Action firing line. Lain gid dira sa aton bisan nya atubangay lang amo sa ibabaw sang lamesa dira ang natambungan nyo isa ka bilog manok nga daw krobkob lang kniwang gani. Tapos mayara kamo da sang Balenciana suman kag mayara kamo sang spaghetti dira kag inang salad may kalamay hati do Nobyembre 1 na nang napambal ko. Action firing line. Mayara kamo da sang tsokolate da naka-coke kamo tapos pulupalupok ginagmay sa pagkasadya sa pagkasadya tapos inom-inom ginagmay gamay nga tinikal abi boss pagkanami na just Pinoy Action firing line. Oo amo na diya sa aton mga kaksyon now diri sa aton yes Bacolod mga kaksyon ti may mga utod kita diri nga dugay ko na natalupangdan nga elementary pa lang ko kitaan ko na ng ibanda sa may atubang blasang kilid sang Cathedral Church bala dirao sa may Plaza Publica sa Bacolod. Action firing line. Tibaloon ta na karon sa patrol kung paano ni sila mag-celebrate man sa New Year man. Anong ginahimo nila dira? Gaano da sila? While nga ang iba naga-enjoy na sang lokpanay, kinananay sila yaga tulululog landa, nagapulungko, labi na gid subong nga nagaulan. Anong sitwasyon? Ina ang ginmisyon subong ni Action Arlo Ticar mga kaksyon. Action firing line. May ginatinguha man ako, makakontak ako, one sa isa ka madamo lang ang mga utod ta didto sa area sa Sur nga nagkaladulaan sang kabalayan bagod sa bagyong Udet. Ano ang feeling nila subong ayhan man? Nga maga-celebrate kita, magasug-alaw kita sa 2022 pero wisely balay. Why sila ya balay na dulaan pa sang himata ang iban? Why nakasapatan pananom kag iban pa? Anong feeling ayhan? Of course masakit ano. Papasay sayon talang kumalambot ko subong nga gabi mga kaksyon. Action firing line. Sige, Action Radio Philippine Standard Time la sitikin sinasaton sini nga pagpangalagad mang greet kita na ya. Kay hambal ko sa inyo more on greetings man kita subong nga gabi.
Plus may mga mensahe kita diri sa mga matag-as ng opisyal diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag simbahan karon nga dugay-dugay pabati ko sa inyo mga kaaksyon. Action firing line. Si Sir Dennis Richard Tiboroma, Happy New Year Action Bray, kag sa bugos nga pwersa sang Aksyon Radio, mabuhay kag padayon. Salamat gid sir. Si Anko, Happy New Year Bray, ano handa tada? Tiari kita sa obra. Serbisyo publiko sang Aksyon Radio Bacolod walang tulugan. Action firing line. Of the night kita diri no. Si Diding Alohamiento, maayong gabi Action Bray, monitor lang kami Antipolo Pontevedra adlaw-adlaw ha Alohamiento family, salamat and God bless. Sige. Ang pangayoon ko pagigili subong nga gabi, ano ang inyo sininga New Year's resolutions? Action firing line. Akong New Year's resolutions ko simple lang dason nga tuig tagaan kita sang mayong lawas gid no. Kag mag-ipon-ipon kita kwarta. Kay sa panahon sang gipit ka may kuuton kagid. Damo na bla kag ang pag-ubay sang damo ko yan New Year's resolutions kay mo na next year para sa ikayo sa akon tanan nga kogalingon kag sa bugos ko nga pamilya, di ko na lang pag-isa-isahon. Action firing line. Kag mangin malapit kita sa mahal nga Ginoo mga kaaksyon kay mo ning protection iyang grabe nga pag-protect sa aton nga do hindi tiya malingkang sa anuman nga kakatabo sa palibot ta. Action firing line. Si Manong Idilaos kag si Nanay Isabel naga-monitor naman dira sa may Victorias. Way nakita sang prediction subong Sir Idilaos way na no. Kagabi lang to. Si Jolie Militado Patrimonio. Merry Christmas and Happy New Year. Our family, thank you so much. God bless us all. Salamat. Si Milvin Pinafiel Araman naga-monitor. Hambal sang isa reaction Bray nga akon nga New Year's resolution mauntat nako sang pagpangkutso-kutso. Baka birigot? Action firing line. Alin kay nining. Siya din ako magkutso-kutso. Amo nang mayo. Si Bon Ignacio, Action Bray, monitor lang ko la Carlota, Siri, Happy New Year, God bless you. Salamat gid no. Rosalinda Arellano Espadero, Araban naga-monitor. Ambalya, good evening. Sumbre, advance, Happy New Year dira sa imo. Salamat. Action firing line. Balikan ko karon ang iban, Arya. Pabati ko sa inyo ang akon sining ginkuha nga tingog kaina sang hapon lang. Ginpang record ko na lang daan ang mga public officials ta simbahan kay di ko gusto magdisturbo sila mo ning nga mga oras kay sigurado ko ga-prepare man ni sila kag may ginahimo man sila sa ila pamilya. Unahon ko si Vice Mayor Elcid Famalyaran diri siyudad sa Bacolod. Ano ba lang iya sinimensahe sa Bacolod noon mga kaaksyon sa 2021 kag sa 2022 mga kaaksyon. Lines of firing line. Mayor Elcid Familiaran, Vice, welcome to Action Radio Bacolod. Anong mahambal mo sa Bacolod noon and bisan pa sa Negros Occidental sining pagsaulog ta sa bagong tuig, Vice? Well, we are hoping for recovery. We are hoping for the best, no. But para sa news, Action Brian, 2,900 plus Bago subong. ang atong cases today, which is very alarming, no. How I wish even tomorrow, but let's go back to basics. Yes. Balik ta ang health protocols. Dito magsaligid, no? Nugun-nugun sa atong accomplishments for the past 2 years. Then balik ka back to zero kita. Ito naman ekonomiya tapos na nagkaka-recover. Actually, we are slowly recovering. But then it's sad na ang tao nag-relax, ang tao nag-salad. So, it's open for reaction by ang projection ko ang ginapulbaan sa Okta research hindi mapabuti sa ato. In Europe, in the US, back to zero sila. No? So,
Grabe. Ang ining ating health protocol sa dua po lang kita kasama. The only way, mula na siyang one of the prevention na doable and inexpensive, wala gamay lang gasto, no? Pagpunta pa vaccine pa, pa booster kita. Happy New Year sa atong tanan. Sige. With that, Vice, Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. kita mo, ano? Ambal ni Vice Mayor Elcid Familiaran, balik ta sa ginatawag pinaka-basic nga health protocol starting tomorrow mga kaksyon, ano? Kay nagdagsa giba ng publiko, hindi mo mapunggan eh. Action firing line. Te ang yasining nga panawagan kag ang yasining nga pangabay for New Year mga kaksyon. Nga buloligan ta nga hindi mag-spread out again diri sa Bacolod kag Negros ining si COVID-19, no? Kay kon magbalik naman iniliwat ba, unang baldahon niya ang kung sino ang matapikan kag madisgrasya kag mapatay problema. Action firing line. Ikadua, ekonomiya kag madamo pa mga kaksyon. Di na ta gusto pag lockdown paliwat sa pagkapait sa tunga sitwasyon. Action firing line. Kag masiway na ayuda ang gobyerno ta. Kay nagkalaubos na sang panagtag ti mangin disiplinado. Bakuna, booster ang suno palayag pa ni BC Mayor sa Bacolod mga kaksyon. Action firing line. La City 22 na sa aton sa nga pagpangalagad karon pagbalik ta dugay-dugay may mga public officials pakita kag simbahan gipabati sa inyo nga mas mapuslanon nga mga mensahe. Action firing line. Pero nga bahin sa aton nga pagpangalagad ginadulong sa aton sang My TC. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022.
Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bat Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Sa pakatuig. Sabo pa rin maginapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1! Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Yung may kumakaat na ang tubig, so ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Ikaw na ang
na pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Yalamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Babakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahin na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Subo nga gabi, grabing handa mo, no? Perting handa gid subo nga gabi sa mga lamesa, lechon, humba, manok adobo, manok nga tinula, manok nga inasal, ba perting nga mga mantika. Ti dapat opdan nyo ina mga kaksyon sang pakanay-kanay dira suplemento. Ariyo ang Evergreen Herbal Capsule mga kaksyon, ano? Kay limpyuhan yan ipabakod with Aksyon Arlo Tikar mga kaksyon. Pero antes pa naman siya manamyaw ta sa mga utod na ton. Ari nang inyo sining mga mensahe ho. Good evening, Sumbray. Aslang ko san o naman mahambal si Madam Tari kag nga awala na yato si Willie. Si Toto Willie na patay na to, no? Si Madam Tari mahambal sa liwat sa December 31, 2022 na naman. Na 30 kitapos na ta kagabi. From Liza, baway ka mo kahingagaw gabi, grabe, bikadamo gito, no? Good evening, Sumbray Liog Tamyaw Family Palomata, Eduardo, kag Los Marie. Nga Happy New Year halin sa kay Charlene Mahilom, thank you, gid. Bati, sige. Text lang amo da, no? Action Bray, kabay pa nga ang tanan nga tawo sa atay. Atay kag batikulon sang kalitan, ano man, kahalitan. Sa Diyos nga amay magpinsar kay kon Ginoo ang ila balatyagon wala krimen kapa. Amen. Sige, si kurit niya sa Ibimagalona may gabi sa tanan-tanan. Mga atay man to kag batikulan. Evening Action Bray, greet ko lang ang pamilya Aglipa. Kag ang resolution ko tani makabalay na kami sa 2022 kay wala na gid kami balay. Ahay. Anong sitwasyon nahan ko bay kasi mo balay subong man, no? Bray greet ko lang mga pamilya Gonzaga kag Serueli sang Barangay Santa Teresa. Thank you, Happy New Year and God bless us all. Salamat. May gabi man kay nang Tina and Benji dira sa Victorias naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. Happy New Year, Action Bray. Kami diya, wala pa suga halin sa December 16. Hasta subong kay wala man di mabalik ang fuse guro ni, no? Ginatuganan kung seneko nga kayhon wala man gihapon. Sa din dapit ini siya man. Oo, sige. Pakaroran kong iban, check na to na ng patrol with Action Arlo Tikar mga kaksyon.
Kumustahon tang palibot sini matiniyon do naga-amat-amat na lupok-lupok ho? Action Arlo, may gabi, Happy New Year advance. Sa imo Action Bray, Happy New Year man in advance sa tanan nga nagapamati sa palatuntunan na Action Firing Line sa mga gabi Action Bray. Nagatamyaw kita sa aton sa mga tagpalamati, sa aton sa listening public sang Happy New Year sa inyo tanan. Pinanagid lang ka oras Action Bray. Ang mag-aabot kag mag-celebrate na kita o kung magasugalaw na kita Action Bray sa ginatawag naton bagong tuig. Anyway, subong sini yari kita dere Action Bray sa tubang sang Bacolod City Public Plaza and nakita naton subong sini Action Bray ang mga pumuluyo dere bla sa tubang sa tubang sa Bacolod City Public Plaza. Cathedral ining nagabinaligya dibla sa mga RTW. So tuman pag Action Bray kadamo sa nagabinakal sa sini nga mga tiningon. Gahingagaw paguro no? Nagahingagaw pagkagang iban sini Action Bray. Nagabinakal bilog ang kwarta. Wow. So, buot sing ganon, may nabaton siguro sa sining Disyembre, bola sa Disyembre, Action Bray. Sigurado, gina kay porting tagtaganay, gid subong, kumbaga, ang nagligad to nga tuwing nga wala madayon na tagtaganay, kay medyo do ka iwat gito sa sitwasyon, ginbuho, subong Action Arlo, ano? Amo gide, ti laban di makita ko, nagabuhi di bila sila kwarta Action Bray, magbakal. Ang pinakanubong nga kwarta mo, 500. Bao, porte, no? Puwerte, may mga tag 1,000 pagkanay ko makita de. Kwarta nga ginabuyan, ang ginakadlukan ko lang di Action Bray, inibilang aton magkakuturan nga ti nagabantay man sa iban nga magkauturan tanang kung malikat-likatan ti tapos sa disgrasya get. Halong lang. Ti ako sa imo sining laragway nga may kinintuson, may isa ka kalibo dira do nalipay man ako nga ti daw halos kita tanan do ko nakaulo alibantar kag maga-enjoy sining pagsaulog sa bagong tuig Action Arlo, ano? Roger, maganda Action Bray, and tinang nabaton ta pasalamatan taon na by the way sa aton sinimahal makako, no? Miski paano nakatibawas kita sang amat-amat bangod sang COVID-19 yung pandemya, and miski nag-agi man sa aton si Bagyong Odette, but still masiling kita nga we are all alive and kicking Action Bray, and gintagaan pa kita sang Ginoo nga sang kabuhi bala nga magakabuhi kita sa sinikalibutan may ginhatag sa aton. Anyway, subong nga gabi Action Bray, ari kita diri sa atubang gid sang Bacolod Cathedral diri sa atubang sa Bacolod City Public Plaza. May utod ta di Action Bray. Anyway daw masiling ko Action Bray do ginatuhog balang kasing-kasing ko sining mga kauturan tani na istorya ta Action Bray. Natidugay na ni sila galig di Action Bray nga tinir dire sa area ni lalo na ining alagyan dire bala tinulog lang ning Action Bray nga kauturan ta di nagahapin sa sako basta ang siminto wala banig. Amo na dira I'm sorry Action Arlo, ano? Kon ara ka facing ikaw sa simbahan katedral sa wala sa tuon ni sila nga porsyon gid dira nagatiner no sa may pinaka footwalk Action Arlo, no? Yes. Ari gid sila Action Bray kadamo sila dito pila nagabilog nakita ko di sila nagatulda nagabutang sang payong may sako may plastic nagahilinigid. Anyway ari stopad ko be magoton ko ni. Sige. Langga kumusta di dugay ka na di Star aga tiner? Dugay na. Sino ngalan niya sa naman? Siguro mga 5 na katuig. Okay. Sino ngalan niya kag pila edad niya anay? Kasi gagatiner sa Silidalan di Oo. Oh, inang kumusta di wa gid sa nagakuha sa imong pamilya de? Wala. Naaman. Kiliw daw wala mo na sila sapat. Wala sila sapat kay ma? Wala. Ay, gali ka pero kabalo ka nga may pamilya ka de? Layo? Lakasiliana. Ay, Lakasiliana. Kabalo ka sa mga apelyido sa pamilya mo to sa Lakasiliana? Mga pigado man sila to. Pigado man. At labay man akon. Inang kay diri ko pang ga-star. Kumusta din inyo pagkaon ga may nagadulong? Nangihatag man sa inyo?
Sa kaluoy isang makaako may ara man. Ay, okay. Natagaan na ka mo nila pagkaon? Tagaan kami pagkaon. Di, what about inyo pagtulog? Di may bangid na mo? May siminto lang? Karton, ano? Karton lang. Karton lang. Di pagka New Year, ni kay New Year na dugay-dugay, inang kumusta di ang kuwan nyo? May gatipon-tipon makamodi. Gasalo-salo ko mo. May mga pagkaon makamodi. Mansig. Pero tipon ka mo tanan? Wala. Wala, masigkaon lagi ka mo. Oo, mansig Di na mga pagkaon nyo, di niya naghalalin eh. Sa mga tao gatag sa amon. In other words, kaginag yung tagaan ka mo sa temprano pa? Okay. Inang karon pag 31, ano may nagatamyaw man sino? Happy New Year, may nagatamyaw man. Gabugtaw man sila. Sino din nagatamyaw sa inyo? Kilala lang mo na mo. Mga kilala. Pero ba palupok man ka mo, di ba? Wala. Wala turutot ya. Yung mga upod ko. Mga upod mo. Pero so far kaya ari ka di, enjoy ka di sa lugar de. Oo. Di wala ka na to na magbalik sa inyo to sa Lakaturiana. Mga tigulang naman to sila ka. Itis na naman to sila to ginasaligan. Ay, galing ka. Sabi na okay ka mo sa Lakaturiana guys, Star, ha? Senda, gida. Ay, sige. Inang, sino ba na ngalan mo lang ka? Mila or that. Mila or that. Tiara action ba? Action R? Mila Action or R that. lo? Action R lo? Yes. Pwede mo mabutang ang may earphone ka da. May ari ganere. Pwede mo mabutangan ang dulonggan niya. Ako mamangkot siya. May pabangkot ng kubi siya. Pero ikaw lang ya oyat sa cellphone mo Oo, pwede. Ari action ba yung ari siya ari. Kabati na siya sa akon. Maayong gabi. Ay, hello, mayong gabi. Oo, ko sino ngalan mo ganit, ma'am? Si Mila. Si Mila. Pilang edad ni Mila? 45. 45. May bana ikaw? Wala. Kabataan? May isa. So, siyempre, may bana, gidyali. Galing way guro dire. Kaya may bata man. Pila ka nakatuig, dira, ma'am? 5? Mga 2017 na rin ako. 2017. So, ano pa lang buhian mo to sa Kawayan, how? Dito la Castellana? Side niya sang tatay ko. Doon nagdako lang ko sa ibang tao. Ay, okay. So, paano nagsulod sa imo huna-huna nga dira ka ma-star sa kilid sang simbahan? Hindi, umot lang na ko mabatiyanin sa tao. Kaya kung sa tao lang, ang dulagsak ang panulok sa akon. Ay, gali. Pero di normal ka man Istoryahon ka normal gid eh. Oo. Oo. Okay. Tapos sa pila na katuig dira ka naga-star, anong pala nga buhian mo sa matagadlaw nga tanan? Yung ayo lang. Pangayo-kayo lang. Ay, pilang edad sang bata mo? Bayi ni Laki? Lalaki, may difference sa TL. Ti din sa subong? Ari maniupod ko. Pilang edad sina? 26. Oh, ti dira lang ka mo nagaligid sa kilid lang gida? Bisan ulan, init, amo na? Oo. Ti ang pangayo mo sa matagadlaw nga tanan pilang matipon mo abi, banta-banta lang sa isa ka adlaw. Depende sa adlaw. Depende sa mga tao nga gatag. Kay minsan kita natulog sila sa babaw dahil hindi sila kapili sila sa tagaan nila. Pero kung isa ka lambot man tag isa ka gatos, 200. Mga siguro mga 50 siguro. So ang 50 shen natunga-tunga mo na ibakal pagkaon sa sulod sang isa ka adlaw. Ano na lang ang mga pagkaon mo bakal mo man? Mga pagkaon, soft drink, mga panyaga. So hasta san o nga himuon mo ina? Ang problema lang namon wala kami balay puloy-an. Nga kumpani gusto man namon makasilong sa adlaw nga ulan, init. Pero wala kami daling mabulig sa mo nga
Balay kami amon. Kag ang gusto ko lang ay hindi lang kumbani ako kundi ang mga upod ko man makabalay man sila at parehas ko. Kanami man sa imo, no? So, why ka na to, Kwan? Why ka na to, balikan ta to. Istorya, pasensya mga kaksyon, ha? Talagsama lang niya. Sa isa ka tuwig nga maka-interview kita sa mga utod, tadang mo ng sitwasyon nila. Action firing line. Kabalo ka, kamo dira nga nagamonitor subong kompletong hayob-hayob nyo, atop sang balay nyo, may lamesa, kamo may bangko, kamo may ulunan, may habol, may pinggan, may kaldero, kutsara, tanan. Ini sila ya grabing sitwasyon na sini. Madam, balik sa imo, si Action Brian Morden ya, no? Sa Action Radio. Oo. Okay, so ang pabangko to gina, why gana magpauli to sa inyo? Ano ko na to? Why ka na gana magpauli to sa inyo lugar? Wala na. Why gito pa nga buhian, Ged? Wala. Okay. So kung dire, feeling mo, kada adlaw, makakaon gidya ka mo sa pangayo-kayo, daw mo sinabi. No, kaluyan lang man nga may ara, man nga kami nakakita sang parang bakal namon palanyaga. Okay. So anong ginabutang mo daw sa ligdaan nyo? Habol, plastic? Like for example, atong Bagyo Udet, anong natabo sa inyo da? Din ka mo nalagyo? Saan ako na to? Ano ko na Ito yung siligdaan nyo, karton, balik, hapon. Sa tong Bagyo Udet, mabatian mo ko, Subong? Batian mo ko? Sa Bagyo Udet, kundi grabe tong paglaslas niya, diin ka mo nanago. Diin ka mo nanago. Ginbuligan kami din sang Christian susulod. Hindi kami sa sulod sang waiting shed. Din patulog. Sa may compound sa simbahan. Waiting shed. Subong abi kaway man bagyo pero nagaulan, dira lang gid kamo, gyapon. Oo, sagwa. Grabe no. No. Anyways, dugay-dugay New Year na, 45 ng edad mo, kabalo ko sang way ka pada naga-celebrate ka man sang ginatawag nga bagong tuig. Ti subong paano nyo gina-celebrate ang bagong tuig kag Pasko? Gaano lang kamo? Ari lang, golantaw, sang silabay, sang ano na, kag sa ilang pag-ambit sa mo, sa ila pagpalangga sa amon. Halipay na po kami. Gabugtaw man kamo tungang gabi, mabugtaw man kamo karon tungang gabi. Napulaw kami. Napulaw man kamo. Anong nga bulan ang pinaka nami abi pananawan mo nga maka-income gid kamo tudo? Ano nga mga bulan? December. Damo gid ka pangatag, no? Damo pangatag. Sige. Anyway, sige, Happy New Year dira sa inyo. Anong imong New Year's resolution, abi? Anong hando mo sa 2022, abi? Nga mahatag sa imo? Ang gusto ko lang, balay lang na maitaran na doon. Okay. May kukunan. Paglagi sa mga upod ko nga daan to siman sa gaygad tulog man. Okay. Maki-concern ka gid no? Pila ka mo kabilog tananda man? Banta-banta mo? Pito siyam siguro. Nga dra ka mo. Why man ka mo hadlok da? Basta hilabtan ka mo sa mga lain man da ginhawang iban? Maglabay da? May ay di gani kisa kawatan. Kawatan pa ka mo? Ginabantayan ng kami nga tulog. Ay, sus, puryagaba ang mga tao. Amo na ng sitwasyon, kawatan pa. Sige, kabay pa ang imo sining handom sa 2022 nga makabalay ka mo, no? Makabalay ka mo. Kabay pa mahatag na sa inyo, kay kami hindi man namon makaya. Kabay pa nga nakaagi naman kamo ayo sa gobyerno. Ambos na nga. Nakaagi na kamo pangayo sa gobyerno diri sa Bacolod. Wala ba? Wala pa. Why gid may nag-approach sa inyo or naghambal nga taga Bacolod kami sa iluhon kamo namon sa didto ho? Waay paged? Wala sa nakapalapit. Why sa nakapalapit na sa inyo? Waay gid gali ano? Okay. Anong natapusan mo nang? Anong tapusan mo? Dressmaking. Grade ano? Dressmaking ko na ba? Okay. Ti maayo kagali manahi. Why kami nag-apply panahi?
galing, hindi gid para sa akon. Hindi gid para sa imo ba? Ano kita ning gusto mo nga handom sa kabuhi, haw? Agriculture. Mag? Agriculture. Agriculture, pananom, gid galing gusto mo tani. Ba, kanugon man mo. Sige. Ma'am, salamat gid sa imo nga time. Pasensya gid sa disturbo. Actually, kay na, I don't know kung kay na may natalopangdan kadang isa ka kalibre pick up nga nagapundos tubang nyo da. May natalopangdan ka. Oo, para. Mga alas 5:30 sang hapon. Oo. Sige. Ako to dang nagalantaw-lantaw sa inyo. Balikan talang kamo da o galing nga. Pangitaon kung ngalan mo. Anong ngalan mo kaniliwat? Si Mila Urdas. Si Mila Undas. Sige. Madam Mila, Happy New Year da sa imo kag sa mga upod nyo. No? God bless aton tanan-tanan. Happy New Year advance man. Basta may tamyawon ka to sa mga pamilya mo. Go ahead. Sa La Castellana. Sa La Castellana. Advance Happy New Year lang sa kainan. Kay Tiya Ninfa. Kay Tiyo Inono. Sa Porcenda Layagon. Sa mga upod ko si Nanay Sonia. Si Nanay. Sa tahan sa mga upod ko nga bigay. Sa kay Wesley. Sige, kabik, last na lang ang pamangkot ko. Anong pinakanami nga regalo nga nabaton mo subong nga Disyembre? Nakabaton ka regalo? Ano ina? Salamat po sa mga ako sa umay kang naging tagaan sa Mayulawan. Okay. Sa kabuhi. Kagpula lang sakit, kag ilayo lang sa ining balatian. Ining COVID-19, no? COVID-19. Why man ka muna kulbaan da? Sa diramod, sa sitwasyon nyo? Kung may salig ka lang, hindi ka nagbabayan. Amen, gid no. Ari pagid may palagas, pagid ko pasensya gid ano, daw nakulangan ko eh. Din ka mo nagapaligo, Tubi. Wala. Lang sa plaza. Sa plaza. Anong ginapabayad pa kamo da or libre na lang? Libre lang. Ate, sige. Manang salamat gid ha, may gabi, pasensya gid sa disturbo. Aha. Sige. Action Arlo. Yes, Action Brian. Amo na din sitwasyon nila. Do di ko katikab dugay ko pamangkot, di ko katikab sang baba ko. Gani man pati ako di kaginas ang kaulo istorya ko ni sa ila Action Brian. Nagabatsi ako kay di kaluluoy bala sa sitwasyon nila di Action Brian. Kung makita ko, kung nakita mo naging man na di sila, magaligid bala sa simento nga basa nga danag ulan. Kaluluoy gabi ng buta. Dapat sa kasakit ang buot ko sa ilario. Isa tadi ka pangakoton pagid di Action Brian. Sige. Hindi siya. Taga-Banago ko noon yung isa pero hindi si Kwan Ari. Si Nanay, may gabi sa Action Radio, Nay, no? Pamangkot ko, sino ganingalan mo, Nay? Heidi, ano pinito mo, Nay? Angeles. Okay. Taga-diin ka, gid, Nay? Handumanan. Dugay ka na din, Nay, sa Plaza ga Kwan, pero sa kilid sandalan, guys, Star. Isa na ko katuig. Mga isa katuig. Nga-ngari ka madinay, guys, Star, sa kilid, dalan. Na ano lang ko ba kay kami sa Pasko, kung dumayo man din sa simbahan. Okay. May bana ka na, Kaya na, pero patay na. Isang may bana ko, wala ka mo bata? Wala. Yung mo mga himatara sa dumanan, Okay. Wala ka din nilaging planuhan nga kwaon, no? Hindi man, nakabalo naman sila sa ngakon, hinablos. Kabalo naman sila nga ari ka di. Sa nabalaan nila nga ari ka di, tinadulungan ka nila pagkaon, Hindi ginapapuli. Ugani, sir. Ginapapuli ka nila. Wala ka to gana magpuli sa ila? Mapuli man, sir. Mapuli ka man. Buot silingon nga, dili ka lang matulog, kung gapit, kung siya dito kagakato sa ila. Oo, nakadamon sir. So, para may balay ka mo sa Santumanan, wala? May ara ka mo. Sinong ga-star sa pala nyo to sa Santumanan? Subong, kaya ari ka di. Mga utod ko, hinablos. Mga utod yung hinablos mo. Kubian pa na yung mga utod yung hinablos. Mga utod mo. May edad naman. May Ako edad ang naman. magulang. Anong ninyo pala nga buhian dito na sa Santumanan?
May mga obra man sila. May mga obra sila. But kung ganon, maayo yung ila pangabuhi to? Mayo man. Maayo. Inang dirita ay namian gabi. Anong nanamian mo di pagkaon kinahatagan ka ano man nga sistema? Ito yung may gahapag-hatag di Pasko, kung ano lang daan ang ihatag. So para feeling mo, pinatagan ka mo Pasko, ano nga mga Pasko ang nabato nyo pinakanamili para sa imo? Mga bugas, grocery, bugas sa grocery. Okay. Di na magbugas sa grocery nga nabato mo, diin mo na, gindala mo na ito sa dumanan, manood rin mo lang na ginatigang. Dili man sa ako na, di man sa migas ko. Okay. So, amo na yan, ang imo nga gusto, ang ginatagaan ka di sang bulig. Di ba, kanto man di ang mayor, si Mayor Bing Senior, ga bisita man di why? Wala sila kakanto di sa inyo. Kasi may balay ka naman to, wala kayo na magbalik ito nga o kung mag-dinner dito sa inyo. Di mapuli ko gani, sir. Okay. Kay New Year na dugay-dugay, may linupok na. Di mapuli ka dito, hindi ka mabudlayan? Hindi man. Okay, hindi ka mabudlayan. Diri ka mag-New Year, karon halimbawa, pag alas 12, inang ginatamyaw, gatamyawan masamo de. Oo. Di ang inyo pagkaon, di nasalo-salo man ka mo? Wala, ano lang kami, isa-isa lang kami. Okay. Ate, sige, action ba? Mo na din, no? Ang sitwasyon sa mga kauturan, tari di siya, batihan mo na, nag-sinigabong na, daw medyo kuha ng mga tao medyo galang-alang naman maglakat kay tidang nagalinupok na. Amat-amat. Basi malukwan ba lang tail mo, budlay na madula tail mong antodlos ang tail mo. Amo na action ba? Ito ba nga sitwasyon dire sa tubang sang Bacolod City Public Plaza, dire sa may Bacolod Cathedral. Nanay, salamat kita. Okay. May panamyaw ka, may tamyawan ka dito sa inyo. Oo. Nang Happy New Year lang sa inyo lang. Sa akong lautod, sir. Sinong utod mo ito? Sino ngalan nila? Bibing, si Nelly, ang hinablos ko si Indaynet, ang talang sila mga kamataan. Nautod, sige balikan ta si Action Arlo sa katapusan nga bahin, no? Action Firing Line. Pwerte, no? Sitwasyon sa mga utod tada. Pero ginapili lang nga dira sila kay ti homeland ka lang sa kamot mo, tagaan ka, no? Action R. Oo. Ari na nautod, balik ka ta. Sige. Nanay, kay ari ka di, anong wish mo nanay, kay mabulag ng tuig, New Year na kita, ano wish mo sa imo kabuhi nanay? Gusto ko nang maayo man ang akong pangabuhi, sir. Okay, naghahanap ka mag-ayo yung pangabuhi. Oo. Ang imo lawas ka, wala ka kuan na, tagaan ka sa mayong lawas, ano? Mayong lawas, oo. Sir, tagaan ko ako ni Lord sa mayong lawas. So, Action Bray, na din ang sitwasyon nila. And sa nasilinta, daw po na tandog sa sitwasyon sining mga katotoran tadi. Uldo taga Bacolod, hindi ko na mahangpan Action Bray. Na ang dogin pabayaan sila sa nila kini nga mga himata kasi taga diri man lang iba sa Bacolod ang iban taga lakas sila na kagabalo man sila nga ari sila di kag iban tabi nga mga barangay Banago ari man lang di sila kani ang mga kauturan nila sinibalaw kon mga himata kwao nila ni in order nga ti mabulag tuig tani ara ni sila sa tulod sa ila sinitagsa ka mga puloyan amo lang na kuan ko Action Bay nagalibog ang ulo ko di. Pero sige lang, kaya mo nang gusto sa mga kauturan ta. Base may mga story behind ba may mga rasones gid sila Oo. Wala ka sang mahimo kundi ang lantawon ta sini nga kun halimbawa may nagbulig ang pila man nato sa mga kauturan, pwede nyo natin ma-drop by sa ila kay ari sila din inulog sa kilid sang dalan sa tubang sang Bacolod Cathedral. Sige, salamat gid Action Arlo. Yes, so direkta dire sa tubang sang Bacolod City Public Plaza reporting live. This is Action Arlo tika reporting. Mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Puwerteng istorya sang kabuhi sa mga utod tadra sa kilid sang Cathedral mga ka-aksyon, ano? Okay, this time pabati ko sa inyong tingog ni Father Chris Gonzales Makaksyon sa Diocese diri sa siyudad sang Bacolod. May connection gihapon sining pagasug-alaw ta sa 2022 mga ka-aksyon. Ano nga ton panugyan before pa naman mag-end si 2021 and i-welcome nato 2022 fan. Mahidaiton nga magpagbulag sang bagong tuig sa inyong tanan o sa tanan nga nagapamati sa aton. Ang matahom siguro nga lang tawo naton hindi pala pagdula sa paglaom. Kadamo gid sang nagkalatabo sang sining nagligad nga tuig, sige-sige ang pandemic, grabing kapaygaduhon, damo sa nadulaan na obra, negosyo, budlay, nag-agi pa si Odette. Pero amo ning tahom sang mga bagto nga tuig kinagapakita lang tinatagaan pa kita bagpo naman ka nga higayon sa pagkatubang no sa kabuhi naton. Putilingon ang Diyos padayon nga nag-aabres ang portahan. Igani dapat hindi kita madulaan paglaom, dapat nagapadayon kita. Kaya matahom sini pinapakita ini sa aton nga kung layo kita sa Diyos magudlay kita pangabuhi. Gani matahom nga ididikar kag ihalag naton ang ining bago nga 2022 sa Ginoo, maging matinumanon sa iya, kag magpadayon sa pagsalig sa iya kaayo para sa aton pamilya kag para sa aton tanan labi na sa bungsod Pilipinas. Panahabuton pangadaan ang elections kabay nga giyahan niya kita tanan agud malambot ato tanan ang aton handom. God bless us all. Okay. Salamat. Action Firing Line. Puwerte nga mensahe makaksyon sang pari para sa aton tanan-tanan, no? Dulaon tang mga wala na tabi paglaom, dulaon ta na dapat may paglaom gid sa tanan nga mga tinion. Action Firing Line. Mangin positibo kita, no, sa aton sini nga mga handom sa kabuhi sa 2022. Hindi lang yan magpositibo sa COVID-19, ha? Oy, gina-endorse sa inyo makaksyon ang Blue Turn na Plus Herbal Capsule. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo man to, sa pakatuig. Sabo pa ni Matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga ng-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lapat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigpululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pa Si Connie Laparan, Happy New Year Action Bright, tamyaw ko family Laparan, Labanyego, kag Ispa Risha, and nagatamyaw si Connie sang Pandanon DSB. Araman si Christy, salamat gid, maayong gabi man kay Ana Sinoro, no? Ginabuligan man sila daguro sang taga-simbahan, bisan sa ilalang pagkaon. Sa ahay kaluoy man, no? Ano ni man, nakabulig kay tidamo man sa pamilya. Pigado kag bululigan man ahay kasubo gid, no? Si Christy tani tagaan man sila balay didto sa may abada or araw. Ginakumos bala tiyagon masubo kay pigado man ta. Ngani man, no? Rhea May Ladjo naga-monitor man. Jonalyn Ninial Dikripito naga-monitor man. Anong ayungon kag Gintorilan Valladolid naga-monitor man, no? Barayoga Ray naga-monitor da sa may DSB Barangay Pandanon, advance Happy New Year. Si DJ Jonah Araman, Happy New Year man. Si MJS Candido Hildure naga-monitor man si Matinion. Good evening Sombray, bao trangkaso ko, wish ko mag-ayon ako. Bao ta, dapat lang. Jose Mongcal Torilla, Happy New Year man. Virgil Legaspi Coloso, thank you gid, Happy New Year. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, good evening Sombray. Happy New Year everyone, especially to all the anchormen, reporters, management and staff sang ARB. Stay safe, may God continue bless and protect us all for the year 2022. Thank you gid, na. Paul Spot the third ara man. Jonathan Puding, ara naga-monitor, nag-greet niya lang sang Happy New Year man. Si kumari niya Vanessa Mayo kag kumari Jinky Dayalagdon. Si Lency Alisbo naga-monitor man sa Canlaon City. Thank you gid. Eric Maglaya. Greet lang Action Bryce, sila Nanda Jimenez, Panulin family sang Sagay City kag Vito. Eric, okay nabasa ko na, no? Si Ben Kuyugan Araman, Edwin Pineda may gabi, si Christy Liwat, New Year's resolutions ko, tani makapuli na ko, kag makaupod ko, mga bata ko, kag magdegosyo na lang Happy New Year. Bao ka namin, no? Pwede gina. Liza Montecastro Narciso, tama kag Sombray, kasubo sang amon New Year, elabi na ako, nagahibi 3 years, hindi ko kaupod akon pamilya. Ilabi na ang duha ko kabata, watching kag pamati sa Duha, Qatar. Sakto na. Medyo malayo eh. Si Miles Martir Araman, naga-monitor. Ray Jantan Villalon, Happy New Year man. Salamat gid sa pag-monitor. Dira sa inyo tanan-tanan.
Okay, ano sinuro, salamat sa ARM sa mga balita nga maayo para sa mga tao kag more power forever. Sige. Diri pa ta sa piyak ka side no? Tuman ka light subong aton nga balitaan ha kay New Year kita dugay-dugay. Action Bri may gabi ang buot ko silingon sang text ko bilog nga kalibutan batikulon na ang bilog nga duta may atay. Sige. Atay man sadto pana nga panahon si kurit niya sang Ibi Magalona. Sige, salamat gid. May gabi action na Bri, New Year's resolutions kuya matipo nagig kuya kwarta. Kay kon ikaw ang nagapangayo bulig do kabudlay, may lang kun ikaw ang magbulig. No? Husto man to no. Action firing line. Kuan kagidya tipon-tipon kagidya kwarta. Rodora show kombal niya Pinoy Action Bri kag sa tanan nga taga Action Radio, Shoko Family, God bless us all 2022, no? Naga-monitor sa Hong Kong. Ba kumusta kamo sa Hong Kong na subong? Ana, ambal niya, keep safe Action Bri. Always pray for our safety. God bless and your family. Thank you, gid. Likewise, gid, ano? Same here man, ano? Action firing line. Ang pabati ko sa inyo, maka-action this time, ang tingog ni San Carlos City, Diocese San Carlos City, maka-action si Bishop Gerardo Alminasa. May 3 siya di ka mga puntos nga ginpalayag maka-action for 2022. Kanami man sini pamatian. Pabati ko sa inyo ha. Ariyo. Bishop Alminasa sang San Carlos Diocese. Ano? Bishop, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod. Mensahe mo sa Negrosanon this coming 2022. Mayong gabi, kag mayong adlaw sa kanan nga nagapamati. Ako si Bishop Gerardo Alminasa sa San Carlos Diocese. Sa sining palabuton nga bagong tuig, ako nagpangamuyo gid kag nagahangyo sa pangabay sa tanan 3 kabutang. Una, magtuon kita sa leksyon naton sa nagtigad nga mga tinuig labi na sa 2021 na ang isa ka leksyon kung na importante abligan tagid ang aton kinaiyahan ang aton palibot tunang manggad kay ang damo nga mga kalamidad nga nagalagisod na abot sa aton tuga ini sa aton pag-abusar sa aton palibot. Kay kabay pa nga sa 2022 maamlikon pagit kita kagtipigan gid sa maayo ang aton palibot, ang aton mga lasang, kabukiran, aton mga mga suba, no, kay kabalik sa aton, no, muna isang kaliksyon importante. Ikaduwa, tungkol sining mga pandemya, kalamidad na nag-alabot sa aton, sunog, importante gid nga magtubo kita sa kabalaka sa isa kag isa. Mag-ululutod kita, isa kita kapamilya sang Dios, kag importante nga mapabutyag na konkreto bisan sa gatmay lang nga butang paano kita nagpasunaid, kabalaka sa isa kag isa. Kining pag-wear mask, ang pagpapakuna, ang pag-amplik sa aton palibot, konkreto na siya, no, nga pagpakita sa aton nga pagkabalaka sa isa kag isa. Kabigo nato nina nga pamaagi sa pagpalangga sa isig katawo ta. Kag ikatatlo, tungod kay election year ining 2022 kadako sining na exercise na buhaton naton sa pagpakita ta sa pagpalangga ta sa isig katawo ta sa gihapon, sa aton pungsod, sa aton Ginoo, sa aton kaugalingon sa mga dason nga henerasyon. Kaning kabay pa seryosohon naton dali pag-uhon na naton ang kultura ta sa politika, ang pamaagi sa pagboto. Kani italikdan kanana sa 2021 ining mga paagi sa pagboto nga kung sino ang gahatag sa aton, amo nang aton botohon bisan hindi pa qualified, bisan hindi maayo ang track record, bisan hindi maayo ang mga naibaluan naton sa ila, ginapiyungan na lang kay basta mapabusog lang kita sa pila ka adlaw. So kabay pa mas tayog ang paglantaw naton, kabay pa na inatulod gid sa aton pagtuo, i-discern gid naton sing maayo. So mo na akong wish sa aton 3 ka pangabay, 3 ka pangamuyo, kabay pa
tungod sining aton pagsabat, sining pangampo, mangin maayo, mas better, mas healthier, mas prosperous ang pag-ong tuig nato. With that, Bishop, salamat. Giyon may gabi. Happy New Year sa atong tanan-tanan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Okay, salamat ganun kay Bishop Gerardo Alminasa sang San Carlos, Bacacson nga Diocese sang Simbahan Katoliko. Action Firing Line. 3 ka punto amligan tang aton dunang manggad. Amo nang rason kon kaysa sang kalamidad. Ikaduha, pandemya, no? Para to dalayon nga madula ining pandemya, although nagasaka siya, habal niya health protocol gido, kag bakuna na ina pare ina, Bishop bakuna ang bulig kag sabat. Ikatatlo, mag-exercise kita sa aton sini right of suffrage mag-aksyon, magbuto kita sa 2022. Action Firing Line. Pertino, igo gid taran-taran way gid kaluwaso sa dunang manggad, pandemya, ikayn lawas kag ang aton sining panggobyerno. Action Firing Line. Sige, pagbalik naton dugay-dugay, isa ka opisyalis gikan o kung isa ka official rather gikan sa probinsya sang Negros Occidental ang ato naman pabati sa inyo. Action Firing Line. Pero ini nga bahin sa ato nga pagpangalagad baka-aksyon dulong sa Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang aliman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time.
traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo pa man to? Sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon o umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-laro nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Agapas yung banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon, ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Gina-endorso ta sa inyo mga kaaksyon ang DTX 500
Ay gabi lang makaksyon sa mga utod ta evening action Brian lihog tamyaw sa akon ihada kag ihado si Chen Chen kag Ronald kag si Nono Baryon. Salamat halin kay Lola Milsang Agboy Candoni. Salamat. Evening action Brian, Happy New Year tamyaw ko lang bata sa barangay Kudkod na si Albert Morden Nessa. Happy New Year sa inyo tanan dira ang gatamyaw imo mama si Narcisa de los Santos sa Handumanan. Sige, ginagreet ko man sang Happy New Year. Ang akon sinibugos nga pamilya si mama ko gamay dira kag sa mga utod ko. Kinablusan kag mga kapriyentihan kag bugos nga katawhan mga kaaksyon. Kag sa Action Radio Family, Happy New Year gid sa aton tanan-tanan. Pabati ko sa inyo mga kaaksyon ang tingog ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Anong sining mensahe for 2022 sa aton diri sa Negros Occidental. Nadulong sa aton sang D3 Bio dugang proteksyon sa kaugalinga. Sa totoo, lagi hindi makukasiling Happy New Year o kung Merry Christmas kaya kita pandemic and then at the same time nag-agi po din ang bagyo sa aton. Ang aton na isang blessed Christmas and a blessed New Year. I hope that and pray that we will have this 2022 prosperous New Year with guidance and blessings of the Lord Jesus Christ. So amo lang ginayang aton. Sa 2022, Vice, anong expectaron more from Negros Province nga mga projects na dapat abangan sa Negros Occidental, Vice? Of course, we will have this with this 2022 General Appropriation Act in every district. There is also Okay mo ng porsyon mga kaaksyon, ano? Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang hambal ni Vice Governor, siya daw makahambal kita happy, daw hindi man, bangod sa nagkalahinabo sa palibot na tuntuod, no? Imagine mo na nga ginlaslas kita sang pandemya for almost 2 years na ang nakaligad, baslan pagita or dugagan pagid sa mga sunog, ang bagyo, kag iban pa, mga linog pa, bausus ko, may mga kinagamo pa, mga kaaksyon. So inatanan nga mga malain nga hitabo sa 2021, dapat inatanan ni pangbilin tanan na, no? Let us face naman sa bago nga challenge aton sini nga kabuhi kag chapter sa aton nga kabuhi mga kaaksyon on 2022, no? Paninguha lang gid kita, no? Paninguha sa aton sini kaugalingon dalagid ang pagpangamuyo. Duwa man lang namo. Pangamuyo kag pagpaninguha. Kay kung sagi ka lang na karon pangamuyo, nga way ka nagatrabaho, tisin o mabing madulot da sa imo. Kung sagi ka man ng trabaho nga way ka pangamuyo, duway man may gaubay sa imo. So duha, trabaho kag pangamuyo mga kaaksyon ang aton pagkabuhaton. Objective, balanced discussion. Action Firing Line. Si Madam Vanessa Mayo nagamonitor. Happy New Year Action Bri. Greet lang lihog Sito Alvarez Herrera and Mercado family sa Tangob. Salamat gidiyay. Welcome 2022 from USA. Sige. Si Sir Edwin Pineda nagamonitor man. Mag-pray over ta Brian. Yes sir. Amen gid ano. Si Christy, masubo kami diya sa Hong Kong, Action Bri, samtang gatinlo sang ila pang hotpot. Gamonitor lang sa inyo sa Arba para malingaw-lingaw lang kag hulat-hulat hasta alas ano sila matapos ka magpuli ila bisita. Buwisita. Joke lang Kag matulog naman nga isahanon 2 years straight na and counting away from my family. Sige lang. Hil Javier, good evening. Thank you, Gid. Hambal niya, Happy New Year Action Bri. God bless sa tanan-tanan. Salamat. Ano? Sige. Amo, gina ko na ka sa OFW. Dapat may plano ka sa pagka-OFW mo. After how many years nga nakastay ka dira, dapat mang kwarta mo suputon mo gid or dapat may ginapatindog ka din nga amat-amat nga balay for negosyo para pagkatapos ang 5 years mo nga contract di mo nga imo sa huna-huna mo may pulian kagid kay may sakpon kagid. Action Firing Line. Amo na yang diskarte gidaya kay kon iwaslik mo lang ang kinitaan mo na pagpuli mo dre balik ka ba sa zero balik ka man gyapon sa putoy-putoy nga obra duway ka lang sang may natabo sa kabuhi mo. Action Firing Line. Sige, anyways, ako diri nagapasalamat kami from Action Radio Bacolod sa aton siri maukod nga matag palamati
Sa sunod naman sa isa ka tuig nga inyo pagking upod sa amon, wala sang untat adlaw gabi. Kanang man magkalahinabo, suporta, pamati kag iban pa, madamo gid nga salamat sa inyo dira. Action Firing Line. So buwas karon sa gabi kaagahon magaumpisa naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi, and we are inviting gihapon to all of you nga naga-monitor sa Sinimat Tinion, padayunon tang aton serbisyo publiko sa paghatag sang matuod-tuod nga balita nga wala sang kulang kag indi man sobra, kundi ang husto gid lamang mga kaaksyon. Sa 2022, awayon ta si pandemya nga amat-amat dula, please lang health protocol kag ang pagpabakuna, no? Magbuto kita suno sa aton sini makit-an nga may ara sang ibulig sa aton nga nasyon. Hindi lang kay magbuto ka suno sa imo nakit-an nga ti nahigugmaan mo pero wala man sa may mahimo ti daw kapigado gina. Hindi lang puro gugma, dapat lang tawon ta kung ano ang mabulig niya sa aton nasyon. Kay pamilya, komunidad, kag gobyerno, amoning tatlo nga nagaupod sa aton sining nga pangabuhi sining kalibutan mga kaaksyon, no? Pamilya, upod mong pamilya mo, komunidad, bugos nga komunidad, kag gobyerno, no? Amoning sa ibabaw sang kalibutan. Sa iba naman nga aspeto, ti ang pagpangamuyo kag dapat mangin relihiyoso kita. Although kung hindi ka permi nagakanto sa simbahan, pero kung may Ginoo ka sa huna-huna mo, sigurado nga ara gihapon ang pagtamod dira sa imo. Action Firing Line. Sige, madamo nga salamat mga kaaksyon. Itakop ta sa sining 2021 ining episode sang Action Firing Line. Mga kaaksyon, kag magaumpisa liwat si Action Firing Line sa Lunes o kon buwas nga adlaw sa gabi mga kaaksyon. Pero ginaagdata ka mo sa pagmonitor buwas las 6 9 sang year-end report mga kaaksyon sa 2021 gintawag sa Action Radio Ibual. Action Firing Line. Kagiga replay ina buwas sa gabi man gihapon sa las 6 sang gabi para makapamati kamo liwat mga aksyon, mga dalagko nga balita nga nagkalahinabo sa 2021 nga gintipon kagin isa. Action Firing Line. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sini nga pag-monitor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action John Diaz sa pagsag-alaw na sang bag-ong tuig. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid kag maghilibati kita Lunes da Enero 3 na 2022 ang pagbag-o nga pagbukas liwat sang Action Firing Line mga kaaksyon diri sa Action Radio Bacolod. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, nabuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Happy New Year. Action Radio. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio.